Sorpresa haging kasasambay GMP Sipalay City District Jail ang Greyhound Operation sa mga inmate. Isa-isa haging pagwa sa ila selda ang mga preso antes ginsulod sang operating team. Isa sa luyag nila mahibaluan kung bala hilway sa anuman nga illegal nga droga ang jail facility. Kalakip man sa nag-upod sa operasyon ang Sipalay City Fire Station nagod magbulig sikyar sa pasilidad nga mahilway sa peligro dala sang sunog. Isa kasakayan pangisda nga nagapatigayon sang iligal nga pagpangisda ang gidakop sang 64th Maritime Unit kag Hamtik PNP. Nadakpan ang tripulante nga nagapangisda sa sulod sa 10 kilometro nga distansya sa shoreline sa banwa sang Hamtik. Pati ang nahulik nga isda ginkumpiska kag ginpamultang tag-iya sa bayolasyon sang iya mga tripulante. Ginlamon sang kalayo ang tanan nga unod sang sari-sari store. Pasado alauna kahapon sang nagluntad ang sunog sa barangay Santo Niño, Banwa sang Dumalag, Capiz. Ginapanigiyahan ni Ronald Pahimos ang tiyangke kag ginabanta nga kapin 20,000 pesos ang halit sa sunog. Ginahibalo pa sang Dumalag Municipal Fire Station kung ano ang gintunaan sang kalayo. Nakabaton sang nanari-sari nga reaksyon ang pagbutang sang aircon malapit sa selda sa mga preso sa Kalibo Police Station sa Aklan. Ini ang donasyon nga ginhatag sang kasafi sang nakitang sitwasyon sa mga preso sa selda. Gilayon man naging takod sang hepe nga si Superintendent Richard Mipanya. Nagpagwa man ini sang regulasyon kung ano lang oras ang pagpaandar sang air conditioning unit para hindi matamaan sang kainit ang mga preso. May pila nga nagapabor sa lihok sang hepe, pero may pila naman nga negatibo ang ila reaksyon.